Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya kapabasbog sang resistensya. Kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Ulang sa pagkaon, sangkutan kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500. Bastante sang antioxidants. Pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mabakal sa mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtingulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mabakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Las 7:16 sa aga, oras dulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, MyTC kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahatukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya. Ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia. Kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum.
Miyerkules, Enero 15, 2025. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Kumusta ikaw, mga sukita? Far and wide, nagapamati sa K5 News FM Iloilo, sa mga relay station. Makita kita sa Facebook, sa TikTok at sa YouTube. Ini ang Foro de los Pueblos. Maskin pabasko, maskin pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga estudyante, mga empleyado, himos na kay Manog alas 8. Kalabanan sini ang sulod sa mga empleyado sa gobyerno kag private companies alas 8. So parang hindi ka mabuhinan sa imo sweldo. May iba niya mga kompanya nga kada minuto pisong buhin bla. O gani kabudlay man nga kung ikaw estudyante na late ka, karon kung may discussion, may lecture ang maestra mo, and after sina mag-exam kag tunga-tunga kay mo daw na ulihi ka, di mabudlay. O sa mga nagapamati subong magpaligo na manghapon DTX Beauty Soap. Parang imo nga alap-up, whiteheads, blackheads, kag punggod magkararanggas. Kag kung ginatrangkaso ka daw, kabugas ang imo nga pamatsag subong, may lubong hilanat, nagtumar sa nga Mighty C kag D3 Bio. Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong dinalan, ginadulong sang DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Vice President Sara Duterte nag-confirm nga magapapili bilang presidente sa 2028 presidential elections. 3 katao nga involved sa pagpatay kay Pastor Douglas Bordonhover ginamonitor na sang PNP sang pulis. Pagpamati sa musika nagapanami sang Mudo. Foro de los Pueblos. Las 7:20 sa aga, ang sarcoma isa ka tumalagsahon o kon rare nga sa isang kanser. Apang ini ang isa sa pinakabudlay nga bulngon kun late stage na. May duha ka klase sang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sang sarcoma nagatubo sa tiil o kon sa kamot. 30% sa tiyan kag 10% sa liog o kon sa ulo. May mga faktor nga nagapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. Una, history sang radiation therapy. Tapos expose ka sa hilo or sa chemical. Malawig nga pagatubang o malawig nga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders o kung may family history sang cancer. Ang mga unusual o hindi bala kinandan nga mga simptomas sang sarcoma, Mama Rivic Pareño taasan kay Sir Apple taasan dira sa Macor and Three Wells Company sa likod sang daan nga Haro Police Station. Ang mga hindi kinandan nga mga simptoma mo ning hubag tiil mo, kamot mo, balikawang, likod kag tiyan. Tapos hindi mahulag ang imong mga joints, ang imong mga lutang-lutahan, kag hinali ka pagkabali sang tulan bisan wala sang rason. Aring imuon mo, Ma'am Remia Panes, kay Ma'am Marie Thalia Metzelina, kay Sir Macjo Benavides Villateo, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Christy Rivera, Sir Eric Centino, Sir Eddie, Sir Boyboy, dira sa Akasha Carinderia. Likawi ang sarcoma. Paagi sa pagtumar sang DTX 500 kada adlaw. Dapat kada adlaw gid amarli. Ang DTX 500 puno sang anti-carcinogenic properties. Mamakang anti-carcinogenic, anti-cancer. Agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Masaligan ka mataas ang potency sang polyphenols kag flavonoids nga halin sa D-sugared sugarcane extract powder o kung pinuga nga panit sang tubo sa DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C, alkaline nga vitamin C, kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud patson ang mga guba nga cell sa lawas. Paagi sa apoptosis, antes pa man ini nga maglapta, magmutate, kag mangin cancerous. So, proteksyon ng lawas, tumarget DTX 500, kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Let's go straight sa mga dalagko nga balita. Sining karon lang si Vice President Sara Duterte Carpio nagpadulong sa pungsod Japan for a private trip. Kag ginsapol niya ang mga overseas Filipino workers. Of course, may nagambang at bangod nga iyan niya trabaho mo. Second highest ranking official of the land next to the president. Yaman niyang trabaho nga magbisita, magpangonsulta sa mga Filipino
not just diri sa Pilipinas, kundi sa iban man nga lugar. Ini mga modern heroes bala, pareho kay Ma'am Marie Italia Mancerina sa Hong Kong, si Ma'am Annalyn Bade, si Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Mimila Pating Branya, si Ma'am Rosvic Branya Talaron, si Mami Ason Pineda, si Sir George Ocampo. Ini sila mga modern heroes, kay ini sila ang nagadugang sa economy sang pungsod pagi sa ilagi na padala nga contribution. Dako ang gasulod nga dolyar, gasulod nga dinar, gasulod nga pound, nga euro, dahil sa pungsod Pilipinas, kaya nag-boost, nagapanami sa ekonomiya. So, trabaho man sa Vice Presidente, nga bisitahon man sila. Pero subong with her statement, medyo hawid-hawid nga statement, pero kung basahon mo, may kamaturan eh. Kaya since day one sa nagpadalagan siya as Vice President, kahit yung tuyo niya tanin ni madlagan gid Vice Presidente, pero ginhugpong sila ni former President Gloria Macapagal-Arroyo, nga tingbon sila ni Bongbong Marcos. Kay kung hindi, base magtunga ang boto, maperde pa sila kay Vice President Attorney Leni Robredo. Amo to nga may Solid North, ang mga grupo to ni Marcos sa Ilocos, kag ang Solid Davao and Mindanao area. Kay ti mga sympathetic ang kalabanan sa mga tao dito gyapon sa Mindanao sa mga Duterte. Sugin tingob, amo na nagdaog sila paagi sa unit team, pero tinapiyak ng unit team kag nagailinaway na sila. Si Vice President Sara Duterte agin pamangkot inisa kung anong iya nga plano. Is she considering running sa 2028 presidential elections? And she said yes, she is seriously considering of running sa pagka-presidente. Di mag-amo ni daw obvious naman katama nga Sara is running sa pagka-presidente. Martin Romualdez is also running. Ang House Speaker bala subong, kita nyo, tanan niya mga pundo, subong inabubo pagi sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez. Now, ang pamangkot ko sa imo, subong kapamati ka, taxi driver ka, K5 taxi patroller, ara ka sa merkado, ara ka sa balay mo, ara ka man abroad. Kung ikaw abi sino ang imo i-prefer nga mangin kandidato? Sara Duterte, Martin Romualdez, si Rafi Tulfo, may Manny Pacquiao, may Benhur Abalos. Ibotan ko sa listahan si Vico Soto. Mga well-meaning bala kag nakita bala sang tao nga may potential bala because of the decency in public service kag ang ikasarang sa pagpamuno. Inabalang may potential, no? The likes of Mayor Benjamin Magalong sang Baguio City. What is white is white, what is black is black. Inabalang true to their words. Now, kung ikaw abi pamangkoton ko Marbor ka, Ma'am Norma Dana Baldoque, Ma'am Christy Rivera, First Restaurant, Ma'am Lilias Bacanto, sinong imo i-prefer nga presidential candidate by 2028? Kaya as early as now, Sir Nilo Bisonia, Ma'am Laura Sumagaysay, gaporma na ni sila mo. They will be campaigning bilog nga Pilipinas. So as early as now, before the 2025 midterm elections by May 12, ikaw yang may tuyo nga magdalagan sa nationwide scale, preparar ka na. Groundworks mo na ang imo political structuring, organization, Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region. Kita mo, as early as last year, ang mga nagapadalagan subong sa pagkasenador, nagalibot na sila kiti. Layo-layo, lapad-lapad mo. You have to maximize your exposure sa tao. Magpakilala ka kay hindi lang na yung madala sang imo yang on-air abida nga advertisement or sa social media. You have to be on the ground gid mismo. Ipakilala mo. Pamangkot ko sa inyo, sinong gusto mo? Benjamin Magalong, Manny Pacquiao, Vico Soto, Rafi Tulfo, Martin Romualdez, or Sara Duterte. Kung may namutan kaya nga outside sang ginawag ko diri, may Mary Jane Siromla, paliog message diri Ma'am Laura Sumagaysay. Kung si Ma'am Laura pa, niya Benjamin Magalong is capable, less evil. Na, yan mo nga aton pamangkot subong, at least may istorya kita politika. Kaya balo ka ang favorite pastime sa mga Filipino, duha malang mo. Duha malang. Sa una, sa kasagsagan ni Manny Pacquiao, during Sundays, mag-inkwentro sa Philippine Time, tino ang tanan, no? Mag main event na ganing nga si Manny Pacquiao,
Why krimen mo? Ilang taon mo mga blatter entry sa mga police station? Why krimen? Why traffic? Kaya ang tao, naggalantaw sa kay Pacquiao sa pagboxing niya, sa naperdi sa batsag man ng tao. Di ba Sir Jonathan Tosing Garalda? Now, after nag-die down na gidman ang popularity sa boxing and even ni Pacquiao, ang favorite pastime niya sa mga Pilipino, abi niyo kung ano, basketball, kag politika. Duwa lang ginaya, duwa lang gid. Sa Amerikaya, ang mga tao dito, very mature. Why sila ilabot sa politika? Why sila nagtilipon-tipon kami istorya sa politika? Why sila naglinaway bangon sa politika? Na magpamilya naglinaway bangon sa politika? Why sila nagamadslinging da? Very high level ang approach sa campaign. They are after issue-oriented. Why sila Ma'am Liles sa Bacanto, Ma'am Laura sa Magaysay, Ma'am Marita Lia Mitzelina, sa personalidad, ang aton diya sa Pilipinas, personalidad, ang ilayang ginapersonal mo blaya, kung anong baho niya, ukayon mo ukayon, birahon mo birahon, kung makawat na sa, nagapangin babayi, mapintas, dungol. Amo na yung gina-expose, hindi ang iyang nahimuan o na iyang ikasarang to hold public office. Didiri sa aton, public, ang pastime sa mga Filipino, amo ang politika. Politika ginaya. Politika. Sa May 12, 2025, maboto naman kita. Mga senador, party list, maboto kita. Kay balo ka, may 82 ka mga gobernador, 82 ka mga vice governors, ang pilion sang tao, bilog nga Pilipinas. May 792 ka mga provincial board members, 792 sa ang panalawigan members, 149 ka mga alkalde, 149 man ka mga vice mayors, kag 11,948, 11,948 city and town councilors. Amo na yung aton nga pililian, may ganban man subong. So sa mga may armas, bisan pa nga may permit to carry firearms outside of residence ka, ini kaya po ikaw makadala sa armas kay ginadumilian. Magluwas lang kung mga hikas ang exemption from the PNP through the Commission on Elections. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ambal ni Ma'am Lilias Bacanto, Rafi Tolfo, magaling. Lain abi ang mindset sang Pinoy, hambal ni Ma'am Marie. Amo na nga mangin interactive kita sa buong aga. Istoryahan kita diri kay wala kita diri sang monopoly of knowledge. No, ginahambal ko ni sa inyong why ko sa monopoly of knowledge no? Gusto ko yang magbaton sang inyong mga contribution sa inyong idea diri. Welcome diri sa aton nga programa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pero ti subong ang focus is between Sarah and Martin, no? Pero ti sa dalayon nilang hibagay, basi takanam lang tawo blaw. Kaga mangita kasabad kanandang daw sanda lang. Mangita kita alternative. And as early as now, we will pray sa aton nga set of leaders for May 2025 elections and 2028. Kay balo ka kung righteous ang leader, ang nason nagakalipay. Pero kung poderoso, makawat, kag malain ang tao wais ang gana nga mag-cooperate. Manotice mo na. Manotice mo Ma'am Rich Piad, kay Ma'am Mary Jane Siromla. Manotice mo nga, when the righteous is in office or is in leadership, the nation rejoices. Pero kung ang malaot na gani ang ara sa pwesto, ang tao nagalikaw. Aryo, i-share ko sa inyo bala. May quote kita nga nabasa sining karon lang. Haba niya, we could be loyal citizens of our country, of our town, if we can have noble and godly leaders. We could be loyal. May pagkabalaka ka, Ma'am Wendy Sarmiento, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Nadilin Sautong, Sir Jonathan Garalda, Ma'am Remy Panes, sa imong nga lugar, kun nabatsagan mo ang sinseridad sa imong nga mga leader, mayor, vice mayor, gobernador, presidente, vice-presidente. We could be loyal citizens of our town or country if only we can have noble and godly leaders. Sabi niyo kung sino ang naghambal? Si former Apen Party List Congressman Pablo Roses Nava III. Si Kong Bebot Nava
sang Dumangas, Iloilo. Ang yadrigan niya, localize nimo. Hambal niya, we could be loyal citizens of Dumangas if only we can have noble and godly leaders. So ginilisensa ko ni sa iya kapon, hambal ko kung pwede ko nga makot ang imo nga statement. Hambal niya, yes, pwede ito ni ma-apply in our locality. No? We could be loyal citizens of Pasay, of Dueñas, of San Enrique, of Banate, of Anilao, of Iloilo City, if only we can have noble and godly leaders. We could be loyal citizens of Barotac Nuevo, of Dumangas, of Pototan, of Dingle, of San Joaquin, of Miagao, of Tigbawan, Agofaton, if only we can have noble and godly leaders. Noble and godly leaders. Am I talking with the sense here? There is a program ta, Ma'am Ninfa Tahala. Prince Galban, good morning. Subong, amo nang ilistoryahan. Kahit tinagpagawa na sang statement si Sara, balantayan ini. Subong si Vice President Sara Duterte, naghambal, nga wala na siya sang abyan pa sa politika. Na-realize niya, na binag-binag niya, Ma'am Divine Grace Laanan, Pastor Nimisio Tahala, Sir Matmat Tahala, nga wala na siya sang abyan sa politika. Suno kay Vice President Sara Duterte nga sa information nga nabaton from the public relations company ni mga PR companies, mga spinner bala ang mga naga-package nagapanami sang image sang isa kandidato kapadalagan subong senador sa tiyon sang presidential elections ang kapadalagan presidente, kapadalagan vice presidente. May mga PR firms na they're paying a lot of money dira. Suno kay Vice President Sara nga na-realize niya nga wala na siya sang abyan sa politika. Kay sa information na baton, 25 million pesos was spent para sa PR agod siya ang gubon pagi sa demolition job. And suno sa Vice Presidente, magasaka pagit ang pondo, ang kwarta agod gubon siya sa publiko. Foro de los Pueblos. Las 7:35 sa aga. Sino imong kandidato? Rich Piad, Kagawad Rich. Yes, we could be a loyal citizen of Iloilo City if only we have noble and godly leaders. Dapat ang mga leader may panindugan, maisog. Hambal ni Ma'am Mary Jane Seromla. Kay Ma'am Rich Piad, we need a godly and righteous leaders and godly government Philippines. Dapat vote wisely, gid Ted, kay pumuloy man gyapon ang kawawa or kaluluoy. Thank you ang at least interactive kamo diri. Kung ako papilion, Ted, depende sa sulod sang sobre. Amba ni Sir Rovel Buenvenida. Ining gilatog na nga environmental politics. Hindi nga developmental, no? Ang developmental yati may mga proyekto dira. Pero ining environmental, quote and quote, no? Diri nyo lang ninabatian sa foro. Environmental. Buot sa lingon, Pac Luis Aldivar, kay Engineer Shernan Roncales. Good morning po, Engineer Shernan Gonzales sa Santa Rosa, Laguna. Professor Louis Langadaon sa Livar, kay Sir Jerdwin Nonoy Donggor sang Yield kag Superhouse Coffee, Sir Randy Antiqueña, kay Sir Edward Chong Rindon. Ang nagakatabo subong Sir Benji Asturias, Sir John Glenn Columatico, environmental mo. Kung sino ang makaduhol kasobre, nga may madamol nga unod. Amo na yung gina-prefer sang kalabanan nga mga butante. PDP laban I am Ilongga, Davawenya. Aba ni Ma'am Rich sa Piad. 7:36, hold on. Pagbalik ta, ang statement ni Police Captain Jimuel Acuesta. Si Vice Mayor Hernan Beron Jr. sang Barotac Viejo, Nuevo, was seen sa diin natabo ang pagsalakay sang pick-up nga ginamaneho ni Ryan Anthony Hugaw Suliva. Ryan Anthony Hugaw Suliva, 41 years old. Soltero, taga Phase 4, Bankers Village, sa Tabuk, Subaro. Sinalakay niya ang baligyan dira sang bibingka sa tubang sang Haro Metropolitan Cathedral. Sa kilid lang sang Belfry. Antes sa magliko, bala pawala, pakadto na diri sa sa may K5 station o diri sa may palasyo, kagahon. And he was charged sa violation sang COMELEC gun ban. Nga dito si Vice Mayor Junjun Biron. And sunod sa police, Sir Darrell Parcon Fuerte sa pamilya Fuerte Funa Herbaliga
sa Dumalag Capiz, Ma'am Annalyn Panis Agravante, nga nagambal ang Vice Mayor suno sa mga nakabati nga hindi nyo lang pagtanduga ang salakyan. Pero namilit ang pulis nga plain view doctrine. Kaya hindi ka man pili makaukay mo kung anong ara sa sulod. Pero bangod nga kitaon, sirangon o kon silangon, ang unod dito nakita nga may madamong armas kag damo-damo nga bala. Ano ang kangtanan ni Junjun Biron kay Ryan Soliva? Nga bata ni the late Mayor Nilo Soliva sang RTR, Banuasang Remedios T. Romualdez. Ano nang tawag nila nga RTR? Remedios T. Romualdez sa Agusan del Norte. Foro de los Pueblos. At pagbalik naman ang investigation sang pulis. Update sa pagpatay sa veterinaryo kag pastor nga si Douglas Bordon Hover sa Anilao, Pavia, Iloilo. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa sa kapagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Pinipiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunhan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadaghan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad.
Padayon kami nga magapaninunga nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalaglag. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadalaglag. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang
K5 USFM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sang isa ka ang oras sa Pilipinas, 7:48 sa aga, oras dulong sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Padayon sa Foro de los Pueblos, sa gihapon kaupo ninyo Ted Aujero Francia, nagapamati ang Jezebel Store sa Sitio Balisong Hills, San Esteban, Pilar Capiz. Ma'am Liliath Bacanto, good morning ma'am. Si Ma'am Remia Panes naman niya padamol-damo lang envelope kay Sir George Sucampo sa Houston, Texas. Good morning sir. We have Engineer Charlie Depras, ang Pag-asa Iloilo. Sir Cha, si Ted, dari sa K5. Good morning sir. Okay, nautod si Sir Charlie Depra. By the way, sa mga taga Dumangas wala, sa Barangay Kansilayan, ang number 1 barangay kagawad nila nga si Sir Sunny Boy Dimasana. Sir Sunny Boy Dimasana napatay kahapon or sa nagligad nga adlaw. Birthday niya patani subong adlaw. He died bangod sang hypertension. Ini sa familiar face kon sa una bla sang tiyempo pa ni Mayor Rolly Distura bla. Isa sa mga bodyguard niya si kagawad number 1 kagawad Sunny Boy Dimasana sang Kansilayan Dumangas na patay sa ligad nga adlaw. Kasi kasi manwa ni Sir Cha. Sir Cha, si Ted, good morning. Yes sir, mayang aga may kasalanan niya tagpo matisan ng K5 News. Yan pinakol lakat sa panahon karon niya adlaw, Nicolas sa Inwero sa 2025. Easterly sa karon nagapekto sa Visayas kag Mindanao, samtang northeast most naman nagapekto sa Luzon. Ang Western Visayas, sa particular na siyudad sa Iloilo, magapangibabaw pati sa Magalumon tugtog Magalumon nga kalangitan. May mga chances sa mga isolated yung mga pagulan, pagpagilat palago. Bila-bila sa hapon o gabi, dala sining easterlies. Makasarangan tugtog mabasog naman yung hangin, magali na binanasilangan. Magadalas sa makasarangan tugtog mabasog man yung pagbalod sa kadagatan. Antan sa ato temperatura karon nga adlaw nasa 25 tugtog 31 degrees sentigrado. At arabot lang sa 12 kina sa aga, magatuno dala 5:46 karon sa hapon. Sir Cha, wala bagyo? Wala man sir sa karon na good weather kita. Yes sir. Fair weather kita. Magluwas lang paghapon, may mga isolated lang mga pagulan. Oo. At least nalawmantang mangin good weather kita sa mga magabiyahe pala, no? Either airplano or land transportation man, Sir Cha, no? Yes, sir. Bati mo to kinahambal ko si Sir Sunny Boy Dimasana, bla? Number 1 kagawad sa Kansilayan Dumangas. Napatay, no? I don't know kung nakababati ka na sing balita. Former bodyguard bla ni Mayor Distura bla ni board, no? Yes sir. Isa sa mga bodyguard niya sa una as mayor siya, napatay. Bata pa mangani pero galing gibangot sa hypertension bala. Sige lang, that's life Sir Charlie. Sir Cha, salamat ha. Yes sir. Kapamahaw ka na. Why pa sir, papamahaw pa. Why pa? Ati pariyo kita. Sir Cha, salamat. God bless. Thank you, sir. Foro de los Pueblos. Sa 7:51 sa aga, pamangkot ko sa inyo, kay naghambal si Vice President Sara Duterte nga madalagan sa 2028 elections mo. Force ni din siya magdalagan pa mayor. Ano gindi mo tiyang kugulingon niya? Or madalagan sa iya sa mas manubo nga pwesto? She will be aiming sang highest position of the land, which is the presidency. No? The presidency. Kaya ara na siya sa mga one step closer na siya. Ang pamangkot ko sa imo, Sir Blair Matuliano, Wides Brenda Arriado Abian, Ompong Barbershop, Jepoy Barbershop der sa Benedicto Haro. Sinong inyong bet? Si Sara Duterte, si Martin Romualdez, si Vico Soto, si Manny Pacquiao, si Rafi Tulfo. Gindala ko dere si Benjamin Magalong, ang mayor sang Baguio City, or may mga option kapagid. At least maging interactive kita sa bungagi, istoranay kita dere. Si Sir Eric Gose, nag-message dere Sir Polo, hambal niya, kung ako magboto, Ted, piliyon ko ang hindi plastic. Nami batasan. Kag hindi laway. Anong imo ni nga minsay Sir Eric man? Amo nang imo ya, amo na yang kuan amo na ya.
ang Jonah Bapial Adwan. Basta mo ng kuanya, preference ni Sir Eric Gose. Pamatian tabla si Party List Representative Franz Castro. Hambal niya si Sara. Madlagan inyong pagbutuwa. Matian ta si Congresswoman Franz Castro. Ganun naman ang mga Duterte, no? Sabihin nila tatakbo tapos hindi. Pero mukhang nagpalakas ng loob sa kanya. No? Ngayon niya sinasabi yan, ano, yung mukhang itong mga kilos ng Iglesia ni Cristo. Pero, well, sana hindi siya manalo. First, if she... Congresswoman Franz Castro, a day after sang political rally or national rally for peace, quote-unquote, hodong hambal sa Iglesia ni Cristo, in fairness to them, nga why to yasang lamod pamulitika, they are just calling for peace sa bilog nga Pilipinas. Kayang isa ka divided nation cannot function as one. Cannot function as one. Ti subong divided ang nason. Pero kung nantaon mo, kung usisaon mo bala kag-analyze mo, Ma'am Laura, may semblance of truth mo. Dahihan nga show of force ato or a statement that was delivered by the Iglesia ni Cristo nga, hey, we're here, we're solid. Di ba lang ang INC ni sympathetic ini sa mga Duterte? Dahihan niya mo ni nagpaisog, nagpadabdab sa balatsago ni Sara, kaya naliga to, bawi-bawi mo. Usually, Sir Brian Kyle Bornales, Ma'am Rose Bornales, kay Papa Rakil Bornales sa Kalsagsagan Pototan. Inang bawi-bawi ni sila mo, mga hindi maglagan, mapahuway na lang, tapos sigundahan naman ni tatay niya, digo nga, hambalan ko Sara nga, pay monong, kung na lang balik ka sa private life. Pero amo ni ginimo ni Duterte sang 2016, dumduman nyo? Sa una to, may mga placards to, may mga tarpaulin nga, run! Mayor Digong, run! Sang 2016, 2015 to. Tapos, Ma'am Ninita Garson, may statement si Mayor Duterte at the time, nga sino man yung nagapagwa-guwa sang istorya ni, patayin ta! Patayin! Dibla mo na to. Tapos ang uli naglagan. Lagan sa daog sa. Isabang daw, diayhan G.Hel Orsolano, kuan na daw mind conditioning na and just ginaukay na balang political senaryo sa Pilipinas. Inasakyan ining national rally sang INC kaya nakita nga bukat gyapo ng ang ining religious group which naga-deliver sang black votes sa kung sino ang ila sining i-endorso na tiyan pamangkot, sabang mamangkot ko sa imo, Ma'am Veronica Cabiten Gremio, Ma'am Ninita Garson, Ma'am Ritz Piad, J.Hel Orsolano, kay Sir Jojo Bautista, man niya, tell it to the Marines. Sino imo preference na mangin presidente? Si Sara, si Martin Romualdez, si Manny Pacquiao, si Rafi Tulfo, si Lenny Robredo, si Benjamin Magalong, si Vico Soto, or kung may dugang kapadayang nga imo nga namutan na 7:56 aga, we'll pause for a short prayer, pamatian tayo misay sa sining aga that will magapaganagan sa aton balang mga libog sa kabuhi. Start your day with a prayer, deposito sa pangamuyo. Pamatian tayo misay sa sining aga. Munang ipilit ang gusto mo. Surrender everything to God. Lord, I surrender my family to you. I surrender my finances. Lord, eto po, lahat. Pamilya ko, kinabukasan ko, trabaho ko, gusto mong pumanatag, gusto mong pumayapa, gusto mong huminahon. Isuko mo lahat at doon mo mararanasan kung gaano katindi ang Diyos sa buhay mo, kung paano siyang kumilos kapag isinuko mo lahat sa Kanya. Surrender everything to the Lord. Isuko mo ang lahat-lahat. Let us pause and let us pray sa sininga oras. I will come. Most gracious Heavenly Father, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Isang lipot ng Lord, manawa kami sa imo. Sa amon nga pagtililipon sa sininga aga. Matthew 18:20, duha or tatlo nga natipon sa imong ngalan, ara ka, subong linibo kami. I speak, Jesus, sa kada isa,
sa ila pangununa, sa ila pamilya, sa ila negosyo, sa ila mga struggle. Salamat ki Lord for loving us, for your promise nga, come to me, all you who are weary, heavy laden, I will give you rest. Lord, we believe in you and I declare Jesus sa bugos na kalibutan, on air kag online. Ikaw ka pamati, sunday ning pangamuyo kabigang nga imo, bato na si Jesus. What shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul? Ano naman ang manggad, ang poder, ang kalipay kung wala ka sang Diyos sa imo kabuhi, kung mapatay ka? Ang pamangkos subong, kumusta ka? If you die today, kumusta ka? Are you sure of heaven? Hindi ni sa pagpahog sa imo, pakulba sa imo. Ang pamangkot subong, kumusta ka spiritually? Physically, damo ka kwarta, poderoso ka, kilala ka. Pero, kumusta ka spiritually, ma'am or sir? Imitang ini pangamuyo, Lord, I surrender my life to you. Patawara ako sa akong masala. I commit my life, my family, and all my plans, my business. Ginabaton ko ikaw, tunuga. Ginabaton ko ikaw, nga akong Diyos, manluluwas, doktor sa akong kabuhi. Heal me and heal my past, my regrets. Keep me safe, Lord. In Jesus' name, Amen. Simple nga pangamuyo, but kung ginhimo mini seriously, may direkta ka ng access kay Jesus. So ay ka na sa agyan pang tricks kung mga muyo ka, direkta ka, nagapanglaba ka, galuto ka, gadrive ka. Come to God in prayer because He is a powerful God, awesome God, and a supernatural God, unseen God. But He knows your thoughts, He knows my thoughts, He knows ang ginaobra naton nga mga manami, kag even ang ginahimo naton nga mga malain sa aton, kag sa aton isig katawo. Lord, I declare peace, healing, safety, and protection sa tagsa-tagsa. Bless Doc Ramel, ang K5 ng klinika, ang kada isaga pamati sa siningaga. OFWs, ang mga Filipinos abroad, ang talangga pamati, mag-travel sa barko, sa airplano, sa land transportation. I speak safety. We cancel unforeseen dangers. Kamatayon, linog, sunog, bombing, pagkatiro, buno, hold up, ang mga padiwats ng kaaway. And heal our heart, heal our hurts, our past, our regrets, kualo ng mga bad memories sa amon, and please us to forgive, hatagi kami sang self-control. Hindi kami mag-offend, hindi kami magsaklaw sa aman isikatawo. Bless ang kada isa, halin sa kabataan, hasta sa katigulangan. Thank you for healing, thank you for safety. I speak healing sa tanan subong ara sa ospital, sa sickbed, wherever you are. Nasubuan, hindi ka maghikog kay sa laina. Come to God in prayer. Luhod ka dira and be serious and be personal with the Lord because He is a loving God. Mabal niya, come to me, all you are weary, heavy laden, I will give you rest. By God's stripes, I declare that you are healed physically, psychologically, emotionally, and even our finances. Si Jesus ang magka-provide sa atin. But my God shall supply all our needs according to His riches and glory by Christ Jesus. We declare Psalm 23, you are our shepherd. We declare Psalm 91, that you are our protector. We live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. This is our prayer. I declare Jesus sa kalibutan. No other name can save the world. Only Jesus. In Jesus' mighty and precious name, Amen. God will not abandon those who search for Him. God will not abandon those who search for Him. Ang makagagahom nga Diyos, amo ang dalangpan sa mga ginapigos. Hindi siya magsikway sa tao nga nagadangop sa iya. Ang makagagahom nga Diyos, amo ang dalangpan sa mga ginapigos. Hindi siya magsikway sa tao nga nagadangup sa iya. Psalm chapter 9 verse 10. There is nothing You will succeed in whatever you choose to do. A light will shine on the road ahead of you. Ano man ang ginaplano mo nga himuon, matuman ini kag mangin masanag ang imo alagyan. Claim it. This is the word of God, Job chapter 22 verse 28. Blessed be the word of God. Lord, I'll take pleasure in worshiping you, Lord. We take pleasure in worshiping Jesus. God takes all the glory. And Christ alone is exalted. I must decrease, God must increase. Hindi nyo ko di pagdayawon, ha? Si Jesus, gid lamang. He will come like a thief in the night. Ang pamangkot, are you prepared? Basi nga mabuyo ka da, malingaw ka sa imong pangkalibutanon nga gawi. God will come like a thief in the night. Wala nagapahibalo.
Ang oras alas 8:02 na sa aga, Philippine Standard Time sa Foro de los Pueblos, ang oras kinadulong sang Mighty Sea. Foro de los Pueblos. Check ang latest weather traffic update with Ma'am Karen sa aton nga patrol. At least giyain ni subong sa mga nag-drive padulong sa eskwelahan block kag sa opisina. By the way, ano na ang investigation sa Department of Environment and Natural Resources dira sa old office nila sa may Parola City proper bala Sir Eric Gose, kay Sir Jerome Asomo, kay Tita Merlinda Asomo, Jehel Orsolano, Mama Rofi Jimenez, kay Sir Jojo Bautista. May ginuigit nga duha ka mga fetus mo. Gilapatihan nga kapid kag basa pa. Wala man sang nagabusong nga empleyada sang DNR. Ti iniya bilidon kabuhi niya mo. Kabuhi ni utang tabi alangan or out of wedlock, mga baka nga out of wedlock, way bala makasal or nagbusong magod sa hampang-hampang bala Ma'am Melay Montaño Palensa. Ti nga ibilin mo abi, no? Ano nang investigation ng Department of Environment and Natural Resources. Pero this time, check tang traffic report with Ma'am Karen sa field. Hibalon tayo ni, at least may hara kita sang guide subong sa mga nagapamati. Salamat Lord sa bugay nga ginhatag mo sa amon. Dalayawon kagid sa amon kabuhi. Ikaw ang mataas. Ang mataas-taason amay sa langit. Thank you Jesus for the blood you shed on the cross for the remission of our sins. Open the heart of every people who are listening right now. Convict them, Holy Spirit, for you are the great above all. You deserve all the glory and honor. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Ma'am Rich Biad, Mama Rofi Jimenez. Speaking bala sang remission of sin bala. Nothing but the blood of Jesus. Ang makahugas aton, what can wash away your sin? Di ba may kanta na sa Ma'am Ningning, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Ma'am Melay Montaño Palensa, what can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. Pero dito sa India, may ginatawag ini sila dito nga Great Pitcher Festival. Great Pitcher Festival. O ginatawag sa ilang tinaga dito nga Mahakumbh Mela. Mahakumbh Mela sa India. Kada 12 katuig, nagalusong tong minilyon ka mga tao, Mama Maricel, sa Sangam River. Kag mga bisita dito, ang mga tao nagabisita, tag 400 milyones ka tao mo. Yakadto dito, makadto sila sa suba, kay malusong. Para nga ang ila sala mahugasan. Yan mo nang ila pagpati mo. Pinarespeto taman, pero ang reality, Pastor Ronilo Pancho, Pastor, nagakontak ko sa imo da Pastor Pancho. Pariyog yapon na imo number, sir, kay gusto ta nga maka-inquire parte ni sa mga update bala sa pagpatay kay Pastor Douglas Hoover. Pastor Pancho, nakatawag ko sa imo, sir, ha? Galing kay damay diferensya ni subong ang smart kag ang globe mo. Kamu hindi man ka mo makakontak. Hindi ko kakontak sa mga ginatawagan to subong mo. Di dito sa India subong Pastor Pancho, Ma'am Rich Piad, 400 milyones ka mga visitor nagbiya kadto dito, nagtusmaw sila sa sa Sangam River, or ginatawag ini nga Great Pitcher Festival, para nga mahugasan ang imo sala. Sige lang, ti laman na ipagpati, Ma'am Marie, no? Kasi the reality is ang dugo ni Jesus ang makahugas sa aton. Alas 8:06 na sa aga, check na live report, Ma'am Karen. K5 News FM Kampiyon Report. Kasi 5 Ted sa subong medyo mahulog gutok na, no? Ang sila, yes, kaki 5 Ted, especially dito kagina sa may downtown bala, or umpisa gid, no, sa may Huervana Street, dira sa may Barangay Laguda, going pa Bonifacio Drive or sa city proper kati 510. Medyo bumper to bumper ang aton nga trapiko. Sa subong niya nga aga, kasi kung may baluan, may may klase, kag opisina ya kati 510. Kag sa subong, ang going naman niya sa may ang pagwa pala sa city proper, dito medyo mahulo, moderate lang kati 510. Kalabanan ng bulyada sa salakyan pasulod sa city, Ma'am Kano?
Yes, pasulod ka K5 Ted, pero ang pagwa ti medyo mahulutawhay lang ka K5 Ted. Ang dalaga niya sa trapiko kung pagwa iya sa may city proper, pero kung pasulod ka, di amo gina ka K5 Ted ang medyo mahulubugat or nagapugkok gid ang trapiko ya sa subong niya nga aga ka K5 Ted diri sa syudad sang Iloilo. Good weather, good weather kita. Yes, ka K5 Ted, no? Actually, sa subong na, mahulo paang ka K5 Ted. Unlike ibala sa mga tinalikdan nga, adlaw nga nag-agaw-agaw ang init, kag ang lamig ka K5 Ted. Kaya mga plant boxes mga plant boxes sa tunga dalan da, why man nagakasungi da, ma'am ka? Basi kung may iba na nga nagakasungi, binutangan nila sang mga plant box sa bla. Galing kay may in-between, may giha. Ang mga bilidadan nga mga pedestrian katabok yapon bisan hindi gani pwede. Correct. Sa tubang sang National Food Authority sa NFA, pakapto sa may bangga takas ginbutangan nila na da sang plant boxes. Pay may makita matagyapon nga nagatabok gani. Di karo ko masalapay sa sang salakyan. Sa tubang sang City Mall sa Tagbak bla may man na pinangbutangan nila para nga why na sang U-turn sa kilid sang Save More Haro pakadto sa takas bla. Oo. Pero sa subong ang makita naton kagina may nalabyan kita ka K5 Ted nga tidong may ginakayo sila ang ining mga mention mo nalipat ako sa term ang mga plant boxes. Plant boxes ka K5 Ted may aras lang solid na mo semento. Oo. Yes, ka K5 Ted. Hindi parehas to sang una bala nga do plastic lang ka K5 Ted. Ano pag gamay nga sa gahit nagkalatumba. Misitira to ya ma'am ka. Ka K5 Ted. Sa entire stretch dira sang Diversion Road Mandoria o Benigno Aquino Avenue, damo na dai naway gatin ang mga plant boxes da kay ginapang bungkuan ka mga hubog kon kagao na. Mga gabi ba? Pero sa in general ang observation is light to heavy na traffic. Yes. Okay, expected ni kay kuan mo ang rush hour. Yes, ang mga aircon bus man sa pag-cater sa mga pasayro. May ma-obserbaran naton ka K5 Ted may nag-standing gani mo. Yung mo ganina kay gin design gani tani na nga aircon bus para nga comfortable ang imo nga pagbiyahe. Okay lang na kon sa aga kay bagong ligo ang pakiramdam. Pero pagkahapon na gasa mo nang tanan niya baho da may aslom na. Damo na. Di galing regulate ina ma'am ka. Ang problema subong sang Western Visayas Transport Cooperative kag sa mga transport groups diri sa syudad. Ama bangko hindi gapangalang-alang magpahulam sa ila sang kwarta, magpa-loan. Na magbaka sila sang bag-o naman nga mga aircon bus units. Sige. Okay. Ma'am Ka, salamat for this traffic update, Ma'am Ka. So sa dugang naton nga mga balita ka K5 Ted, bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Ini si ka K5 ako nang ini nga situation report. Ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee, ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ang ini nga balita nga nadulong man sa inyo ni ka-K5 Ray Espeja Umalay nga palangga gid ang mga taga-Pototan. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingaw sa Iloilo. K5 News FM. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 8:11 oras tulong sang D3 Bayo kag DTX 500, Ma'am Ritz Piad, Ann Josinilla. Ma'am Ann Josinilla, ang bombero ng Pilipinas. Ma'am Ritz, salamat kay Cesar Tobilla, Pastor Project Jesus Mission. We will continue to serve the Lord above all. Benito Abuta Bayoneta Jr., Global Rescuer. Ma'am Ritz Piad, thank you. Sir Win Catalunya, Sir Win, dyan ka pa sa salong sa tapas o nakabalik ka na sa Amerika? Kay Sir Edgar Badbadon, Ma'am Norma Dana Baldoque, Pastor Ronilo Pancho. Pastor Pancho, palagabi sir pa-miss call sa akon. Ay sabong paugtas ning Globe kagang smarta. Hindi makakontak. Kamu hindi makakontak. Di gusto tayo nga maatagan ang dugang update sining pagpatay kay Pastor
Douglas Sover. Standby ka mo sa dugang update sining insidente, ang krimen nga natabo dira sa Anilao, Pavia, Iloilo. At 8:12, statement man ni Vice Mayor Hernan Biron Jr. sang Barotac Nuevo nga nakita na yang dito gisaya sa ginluntaran man sang insidente sinalakay sang pick-up nga ginamaneho ni Ryan Anthony Hugao Soliva, bata ni the late Mayor Nilo Soliva sang Remedios T. Romualdez sa Agusan. Sang kagahon na? Ano gika-importante si Ryan Anthony Soliva para kay Vice Mayor Junjun Biron? Nakatuan gid sa kagahon. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bagunga paglaom. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Movie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili
tungod wala sang bayaay, bisan anuman. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Fam Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makako, and that instrument yung ikamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no.
Ilang binagin ang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay. Oras alas 8:23 sa aga, oras dulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, sa gyapon kaupo ninyo Ted Aujero Francia, The People's Forum. Ang Mighty C nagapabakod sa aton nga baga, healthy lungs. Nagakasamad ang baga sa pagligad sa panahon. Kag may mga factor ini diri. Pollution, mga pathogen, kag una sa tanan nagakasamad ang baga, Sir Juji Borbano. Sir Juji Borbano sa Santa Rosa, Mandurriao. Good morning, sir. Kay Mama Rofi Jimenez sa pagpanigarilyo. Sunod sa pagtuon kag research sang British scientist sa Division of Respiratory Medicine, ang mataas nga dietary intake sang vitamin C mahimo nga makapahinay sa pagkaguba sang baga, kag agod malikawan ang chronic obstructive pulmonary disease, COPD. Paagi sa pagtumar sang Mighty C, vitamin C, adlaw-adlaw nagapabiling nga healthy ang lungs. Kung naton silitis ka, tumar ka Mighty C, parisan mo sang DTX 500 kay very effective. Kadto ka sa product centers Pasig, Miag-Aw, Kalinog, Kagharo, Iloilo City branch kay may free consultation. Pero muli aton nga ginapaandam sa inyo ha, halong kamo sa peke nga DTX 500 nagalapta subong. Dira sa Zone 2 sa Barrio Obrero, si Sir Eddie Oquendo, kadwa ka beses nga nabiktima sang peke nga DTX 500 nga nasulod sa botelya tapos soft gel. So ginaklaro ini sang management sang klinika nga DTX 500 hindi na siya soft gel kag wala ina nasulod sa botelya. Kag ang color niya sa iya green, hindi nga yellowish. Di may mga tao subong Sir John Pirotso sa Magaysay diyan sa Pototan kay Sir Ernie Cabanilla nga nagasakay sang kabantugan sang DTX 500 kay very effective. Take the case sang testimony ni Ma'am Rica Domingo Cristo na vertigo sa damo na bulong wagin mag-ayo. Pero sang nagtumar sa sang DTX 500 pinarisa niya pagid D3 Bayo kag Mighty C, nag-ayo sa Iloy na sa ni punong barangay Jenjen Cristo dira sa barangay Nonoy City proper. The same is true with Sir Eric Monterosa Gose. Nagatrabaho dira sa SM. Acid sa galingin ng ulo niya, masilawan sa, damasuka sa. Nagtumar sa DTX 500 sa una, twice a day. Subong maintenance niya, once a day na lang, before na lang siya magtulog sa gabi. Kag namin ang tulog niya, kag umpawan siya sa acidity. DTX 500, your ultimate cell guardian. Your ultimate cell guardian. Si Ma'am Sinaida Kaumanika naman niya basta ako, D3 Bio. D3 Bio. That's also 26 sa aga. Update naton gyapon ini sa gin-discuss naton kay inabla parte ni sa posible magapadalagan sa pagka-presidente by 2028 elections. Now nga si Vice President Sara Duterte naghambal that he is seriously considering of running. Ti laban naman presidente, no? Ti pamangkot ko sa imo, sino yang gusto mo? Sinong gusto mo? Si Sara Duterte, si Martin Romualdez, si Amy Marcos, basi maglagan man na. Si Leni Robredo, pero do less likely. Guro kay mayor saya sa Naga City mo, dito sa Camarines Sur. Si Vico Soto, si Rafi Tolpo, si Manny Pacquiao. Ang tao, mangin indifferent, kag daw way bala labot bala
Sir Anthony Gabayron Balayon sa Manduawak, San Dionisio, Iloilo. Sir Anthony Gabayron Balayon, good morning sir. Kay Sir John Pirotso sa Magaysay, nakamaitisi kag si Sir John Pirotso sa Magaysay. Ngang tao daw ay labot kon ang leader pasabayan tapos way balasang touch sa tawo, no? May ayahon, poderoso, above all, kurap, kabusador. Karyo, ginulam naton ini nga quotation, i-share ko liwat sa inyo ha. Ginlisensya naman naton ini. Kay Attorney Pablo Bebot Roses Nava. Kay Kong Bebot, former Apen Party List Congressman, and may siyem to 3 milyones nga proyekto nga nadala sa Dumangas in just 3 years niya nga term as Apen Party List Congressman. Si Congressman Pablo Bebot Nava ang I think sumang daw chairman siya sang TSKI, Taytay sa Kasuwagan Incorporated, dira sa Maliao, Pavia, Iloilo. Hambal niya, we could be loyal citizens of our country if only we can have noble and godly leaders. Kung i-localize naton ini Sir Jimmy Haneo, Sir John Pirotso sa Magaysay, Ma'am Juji Borbano, sorry mama, babae gali, Ma'am Juji Borbano, kung i-localize naton, nabalik kong Bebot, we could be loyal citizens of Dumangas. We could be loyal citizens of Iloilo City. We could be loyal citizens of Dueñas, of Pasay City, of Mina, of Bingawan, of Kalinog, if only we can have noble and godly leaders. Kita mong tao subong indifferent kadaway labot bala. Ano ni sa tinaga subong sa mga Generation Z? Kaya hindi na ni millennial mo? Ano ni? Nonchalant? Nonchalant? Daway labot bala. NR daway no reaction. Nonchalant gani. Nonchalant. Nonchalant, no? Amo na da NANCHANLANT. Nonchalant. Nonchalant. Daway kita labot kon ang mga leader ta, mga way pulas. Hindi man tanan. Las 8:29 sa aga. So ikaw yasin ang gusto mo. Papaliog share dere, no? And we thank Congressman Bebot Nava for sharing his idea nga makuhaan ginaton sang leksyon. We could be loyal citizens of Dumangas if only we can have noble and godly leaders. Hambal ni Congressman Bebot Nava, amay ni sa ni Sir Bambo Nava dira sa Dumangas, iya sini nga former chief of staff kag tiayon niya si Ma'am Hilda Ding Nava nga bata ni the late and the longest serving vice governor sa probinsya sang Iloilo, Ramon de Vinegar sa Duremdes sang Dumangas. Dire kita sa update sa pagpatay kay Pastor Douglas Bordonhover, taga Quintin Salasaro. May latest kita. Na-capture sa closed circuit television camera ang 3 ka persons of interest sa pagpatay kay Pastor Douglas Hover sa barangay Anilaw, Pavia, Iloilo, Biyernes sang gabi, Enero 10. Suno kay Police Major Harold Rindora, hepe sang Pavia Police Station, nag-standby sa barangay Pagsangaan, Pavia, ang 3 ka persons of interest nga lunsay nakasuksok sang helmet. Base sa footage, may 2 ka mga motorsiklo nga naka-standby sa among lugar. 2 ang sakay sa isa ka motorsiklo, kag isa ang nagapungko sa isa pa ka motorsiklo. Ang angka sa isa ka motor, amo ang gintudlo sa matistigo nga gunman ang nagtiro sa biktima. May closed-circuit television camera nga na-capture nga nagpundo sa Pagsangaan, Anilaw Bridge, Tres Taytay. Ang sakyan sang pastor, nga amo ang ginalantaw sang pulis nga lugar sa diin nagsaka ang gunman. Ginabanta 500 meters ang kalayuon sang Taytay sa lugar. Sa diin nakita nga naga-standby, nagahulat ang 3 ka persons of interest. Dahil hindi pa nila makabig sa mga suspect. Persons of interest. Hindi makita ang pagsakay sang gunman sa salakyan ni Mr. Hover. Tungod malayo kag low quality ang closed circuit television camera kag madulom ang lugar. Sa pag-assess ni Rindora, ang Chief of Police ng Pavia Police Station, halin sa Taytay, 30 segundos lang ang travel time ang imo biyahion bla kay makalabot ka na sa crime scene. Dira sa may Royal Palms bla, may mga palm trees dira, kita nyo na da. Amo na da dragi sa tubang natabo ang krimen. Pero nagagwa sa ila investigation nga naglapot sang
1 minuto kag 41 segundos. 1 minute and 41 seconds ang biyahe sang salakyan ni Hover tubtob na kalabot sa crime scene. Matapos ang krimen, nakita sa isa pa ka footage ang 3 ka persons of interest nga nagasakay sa isa lang ka motor pabalik sa junction sang barangay Pagsangaan kag pakadto sa direction sang barangay Tigom pa via Iloilo. Di una din nga ginpahayag sang pulis nga may testigo nga nakakita sa mga person of interest, ilabi na sa gunman sa nagwa sa salakyan sang pastor pagkatapos sang krimen. We have on the line Pastor Ronilo Patriarca Pancho. Pastor Ronilo Patriarca Pancho, best friend gid ni Pastor Douglas Bordon Hover. And usually, kaupo niya ini magbiyahe. We have Pastor Pancho sa aton nga linya. Sir, si Ted, there is a K5. Good morning, Pastor Pancho. Good morning, Pastor Ted. Yes, sir. Kumusta ang signal ko na, sir? Okay man? Okay, sir. Anong pagkakilala mo kay Pastor Douglas Hover? Sa Kapag, sa Lakamanda, ng mga Ukdanay. Pastor Pancho? Sir? Hindi, mga bike ko si Moguro, hindi mo lang pag-speakerphone, mo cellphone please, para nga matag ang aton audio. I-kuan labi, off labi yung mga speakerphone, para nga may yung signal ta. Sir Randy Santisas, Sir Randy Santisas, good morning sir. Kay Sir Jimmy Haneo, kay Sir Anthony Gabayeron Balayon, sa Manduawak San Dionisio, kay Sir John Perotso sa Magaysay, kay Ma'am Ritz Piad Marofe Jimenez, kay Sir Nonito Sombong, and Ma'am Edna Sombong, si Sir Nonito Sombong sa Gimbal. Balikan ta Sir Pastor Ronilo Pancho, Pastor Pancho. Sir, good morning. Very well said, very well. May lang signal. Anong pagkakilala mo kay Pastor Douglas Hover? Supposed to be sa kadugay naman nga Ukdanay, luway ka man kuwaon siya kag okay gid siya kag makita o man nga modelo man sa sang Ginoo. Pila na kamo katuig pastor nga mag-abyanay? Ay kadugay na, mga almost siguro 6 years siguro kami nga Ukdanay. Paano kamo nag-amiguhay? Ay supposed to be nag-Ukdanay kami na sa Porpis sa una, upod kami ka-lecture sa mga barangay dali sa 180 ka barangay mo. 4Ps ini mga beneficiaries ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program? Oo. So kami nagawa. Nalibot nyo ni mga barangay di? Ang 180 barangays nalibot ninyo ini sa pag Bible study? Hindi, ang iyan na do mga 15 ka barangay, ang akon mga 59 ka barangay mo. Oo. Ang iya nga mga barangay 19, ano mga barangay ni madumduman mo, sir? Nang ano siya, nang natuon na siya sa Haro District na siya natuon. So ang mga 4Ps beneficiaries ngayon until sila magbaton sa ilang payout, ginawalihan nyo, ginapangamuyuan? May moral values na kami nagandol sa ilang lecture about spiritual. Hasta sang saan sa kamo trabaho dira? Dito mga almost pila kami man, mga almost 6 years, bakon 5 years kami. May compensation man kamo from the government? Why? Ano ni siya? Voluntary? Ano ni sir? Ano ni voluntary? Voluntary. For the love of the Lord lang, no? For the love of the Lord, every once a month lang siya. Okay. So dira ka nagkilala na ni Pastor Douglas Bordon Hover. Ang pamangkol subong nga agin patay siya. Bilang ikaw ya suod gid nga abyan permi kamo upod, nga agin patay sa Pastor Pancho. Grabe sa nakibot kami nga mga grupo yung mga pastor nakibot gid nga wala gid sa panguna-una ng mga gilamo na siya. Oo. Pero sa imo abi, when was the last time nga nag-updanay ka mo before natabo ang krimen? Supposed to be Martes, whole day kami nag-updanay, kami mga Bible study, kami may mga visitation. Amo nga last of the night sa salakyan niya. That was January 7. Hindi ka mo nag-Bible study? Hindi ka mo nag-Bible study? May may ICM kami nga mga pastor ginagather namon kay Yaka International Care Ministry. So nag-upod ko na siya tuwag nagkanda kami sang nagbisita kami sa mga pastor namon nga mga amigo. Sa din ka mo nagkadto? Dili na sa syudad? Haro man kami haro nga lugar sa San Isidro. Oo. Kay fast forward, nagagwa subong sa investigation sang Pavia Police Station nga isa sa mga angle sundan nila sa buong Pastor Pancho sa pagpatay kay Pastor Douglas Hover. Amining financial transactions kag daw sa currency daw networking. How true is that? May idea kasi ni sir?
Ati ang currency kay networking do wala man gibla mo si Pastor Douglas tuway gijaga panugid na ipos kinasiya sa mga abusan ng mga bagay. Very secretive. How true nga sang padulong sa Pavia, ginhagad niya pa ikaw nga mag-upod sa iya? Supposed to be ang guwa sinasang Friday, nag-attend ko sang seminar sang aga, tigintawgan ko sa nag-attend ko sang seminar, so siya na nawag siya kon alas 6:15. Sang gabi? Nga pastor, alas 6:15 sang Friday, bago sa natabo. Nga pastor, bago lang ko nag-abot, kaya nag-dulong ko sang duwa ko ka mga membro, nga mga senior citizen, ginbaklan ko sila sang, sang grado nga salamin. Yati mapuhay-huway ko subong, kay dugay-dugay, malakat naman ko, kay may injeksyonan ko nga ito. Kaya ba ko siya ko bro, hapon na kag nagaulan kag gabi, kung gusto mo, updan ta ka para may upod ka. Kaya rin ka sa kinten, ari lang ko sa haro. Kaya bali yan nga pastor, hindi na kinanglan, kaya bilang mo gadali ko ang ito itong mapa-injeksyon gaulat sa akon. Prehan mo lang ko. Amo na pastor ang pinakalasya. Prehan mo lang siya. Pero ikaw nagamba nga, hindi ka na lang maglakat kay gabi naman deson gaulan pa. No, amo nang bal ko siya. Hindi ka na kung gusto mo kay lay kaulan kag lain chimpo, updan ta ka para may upod ka. Kaya bali hindi na. Pero kay gadali tong injeksyonan ko nga ido kag back up mo lang ko sa prayer. Nahambal niya na nga kundi sa makadto nga mapapabiya siya? O pabiya siya nga ambal sa ako. Niya mapapabiya ko may injeksyonan ko nga ido nagaulat subong. Ikaw yata ni willing man niya magupod sa iya kay since nga tidra ka malay pa uli sa kwartero sa haro mo no? Okay. So 6:15 and he was shot to death. 6:36 dira sa may Anilaw pa via Iloilo. May mga anggol subong nga parte sa financial transaction, nagligad to, nagwa man ng information about third party. Kung ikaw din nang mas i-entertain mo abi kag mas bugat abi nga rason kung nga gin patay gin ni siya. Subasabi ko sa ako lang kung hold up na gamit tinpak mo. Pila man naban guro either kwarta guro sir. Kwarta. Why is that so? Basta na base nakahulam siya pero wag gid sa sugid sa amon nga mga grupo yung mga pastor nga kung sinungit pang hulaman niya. Ikaw iningin sugiran niya nga may financial struggle sa may financial problems nga ginakabukos sa kwarta. Nakasugid sa imo wala? Taga-meeting na namon perme ang iyan lang isa sa mga major nga ginapapangamyuan financial gid. Pero ay man gina-specify. Pero ay sa gambal kung diin sa nang utang kay di man sa manugid basta ang iyang prayer request sa perme financial. Why ka kay balokon pila ni sir ano kadako ni ang iya sini nga posible narimalaso? Duway gid sa kapanugid. Sa imo paglantaw Pastor Pancho kati a friend kamo ni Pastor Douglas. Ang nagpatay or nagpapatay kilala niya man lang? Sa ako lang guro, kung ginpasakay, may tilin si kilala ya, bilang mo si Pastor Huber, basta magyan niya ka sa dalan, kagon naluoy siya, may tendency pasakyo niya ka mo. Bisan hindi ako nga panguna-una, gani, pinasakay mo lang siya, sa likod mo sa pinasakay, hindi sa transit. But sino natin kilala niya may tendency gid kung natabo kag nakaupod ko may tendency sa ponset ko ang balon ko gid si Pastor Huber gid tani kilala di tani pasakyon kon didto ka pastor no nagsulod man sa mo nga what if kung nakaupod ka didto kag ikaw man mismo bigin dalahig na lang nagsulod man sa pinsar mo may tendency gid sir so ano sa mga realization mo nga God save you from that destruction o do nga tiway gili ka kalipay subang ang tanan bangod sa natabo ni kay Pastor Douglas Hover. So kon sa imo abi, what if kon sa pagtabo to sa krimen ara kato gindalahig na lang abi? May tendency gid sir, pero grabe ka po ng protection sa Ginoo. Ang Psalm of Safety lang Psalm 91 na Pastor Pancho no? May na-recover nga armas 45 sa likod nga parte sang iya nga salakyan. Kay balo ka nga may armas ni sa or wala? Wala gyud ko kabalo, sir. Kay walo ka nga nagakuan man isa, practice sa firing? Huwag ko kabalo sang firing niya. Kaya suposabi, huwag ginasiga panugid. Pero ano may na-notice ka nga may permis sa ginasipit nga bag nga daw suludan na posel? Wala. Sa nagalakatan namon pero ako yung may dala bag.
Ay kayo may bag, no? Masalaan mo ko ganun nga pulis. Kaya tiyang porma mo na, pulis. How about sining, of course, with respect, with all due respect, abi sa pamilya, ining third party, bla, kay the family is believing otherwise. Daw hindi sila magpati ang hold up ni or utang, Pastor Pancho? Oo, ako ay magpapati nga may third party. Di sa grupo sa mga pastor nga suod gid sang victim ni Pastor Douglas, anong inyo yang ginalantaw nga rason kung nga or motibo nga gipatay sa? Di sa amon kagapon nari kami sa Mary Mart, so nag-istorya kami dire do ginataob-taob naman do hindi pa do langko pagid kami sir. Langko pagid. Permi ka mo da, no, sa Mary Mart, di ba mo manang yarong buhan da? Oo. Permi kami daga pangapi. How often sa nagkakadto, dra? Supposed to be, talagisa sa Malacca. Dahil si Pastor Douglas kabisita sa amon. Kaya bilang mong busy sa permi sa pang-injection nanay sa ido mo. So, kung ikaw, yung entertain mo nga, it's because sining utang or online trading or financial transaction ang posible rason kung nga ginpatay ni sa? O do sa akon sir do mo ginaguro. Okay. Ang imo subong panawagan sa pulis kay ang pulis sa Pavia nagambal nga nagapromisa man sila nga matagan hustisya bilang suod gid nga abyan abi ni Pastor Douglas Hover. Ang imo nga mensahe subong nga matinion, Pastor Pancho? Sige, nagapasalamat kita no. Sige apon Sige po, nagpasalamat kita sa Pavia PNP, no? Sa bisang mangilang pinaka-headra. Pray kita nga may justice kaya po si Pastor Douglas. Kaya ang Ginoo na nagakatulog. Kag nagapati kita nga matigayon gitanan. Kag bisan pa sa tanang mga kapastoran subong, hindi lang dire, bisan pa sa mga grupo sa Bakulod. Nung nag-isa kita sa pagpangamuyo, kaya nakapati kita nga this coming this coming 20 na kalang iyang haya, dito kita sa pura, sapat lang kadlaw ang iyang haya, kag sa 24 ang iyang lubong, no? Alas 9 sa Paris Lake. So, ang yabang kay, ihamyang sugod Lunes, Enero 20, hasta Enero 24, sa Poras Funeral Homes, Tres La Paz. Oo. Hindi na sa pag-i-cremate? I-cremate pa siya, hindi na? 23 sa 024 ang lubong, hindi na pag-i-cremate. Oo, mana. So naka-ready ng tanan nga mga tanan nga mga simbahan nga mapa-service sa mabidyer sa iya. Sa din ang service aya? Ang sa dito sa Puras na sa may Kaisano, di ba? So dra na lang ang service, necrological service. Bidyer sa tanan nga grupo sang pastor kay ang apat kadlaw na hasta sa last night sa 23 buta na tanan ang schedule sang service tapos sa alas 9 sa aga ang lubong na sa Paris Lake na. Oh, nakaistoryahan ka mo ni Ma'am Janet sa iya asawa? Wala pa subong kay ang communicate subong sa ako ng bata nga si Jendo, bata yang lalaki. Ano nga ning ngalan sa bata niya ning kadua? Jendo. Jendo? Jendo. Kindo. Oo, kay karon makita lang kami karon kay madaho kami sa gamay lang inog hatag sa iya. Oh, man. At least mabuliga man ang pamilya. Pastor Ronilo Pancho, sir, salamat sa imong hatag nga tiyempo diri sa K5. God bless you, Pastor Pancho. Thank you, sir. Si Ma'am Ningning Ilumba nagapamugno sa imo diyo. Ningning Donggor Ilumba. Sige, sir. Thank you, sir. God bless. Thank you. Foro de los Pueblos. There you have it, exclusive. There is Foro de los Pueblos. Si Pastor Ronilo Patriarca Pancho. Pancho. Ang close gid nga abyan ni the late Douglas Bordon Hover na tiniro sa Barangay Anilaw, Pavia, Iloilo. Amoy ni isang abyan niya nga nag-aha sa iya nga ti, upod na lang kita. Upod na lang ta. Kagambali ka ni, actually, mga kanina mo, kung ikaw abi Ma'am Gihel Orsolano, Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Ritz Piad, Ma'am Divine Grace Laanan, discerning ka bala, and you try to yield to the Holy Spirit through people. Kay ang Diyos gambal ni pagistawo mo nga prinuhan ka, nga hindi ka na magkadtuto. No? What if abi kon namati abi, no? Si Pastor Douglas Hover, why sam tabo? No? Ginpamangkot naman ganito kay Pastor Pancho. Singko what if abi nga ara ka man to sa krimen? Kiti posible na yang may upod ka.
Para ngaway na lang ni isang tisigo di, tirohon naman. Kuni, 2-in-1? Kaya ti ko na madupatay, kag ara na higayon niya, postakan po sa kanila na mo. Na. So, ang motive subong, financial transaction, online trading. Ang pamilya na lang sining lamtaw, pamatian ta kung makahambal na ang duha ka bata kag ang tiayon si Ma'am Janet kung ano gid ang ilang ginapatian kung nga gin patay ang biktima. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 8:47 sa aga, check ta si Ma'am Karen kay ti inadalahig ni ngalan ni Vice Mayor Hernan Beron Jr. sang Barotac, Nuevo Iloilo nga dito gisabi sa giluntaran sa insidente sang sinalakay ito sang pick-up nga ginamaneho ni Ryan Anthony Hugaw Suliva, 41 years old. Ang bibingkahan dira nga sa diin nagkalawasak and dito natulapangdan nga daglapas sa Comelec Ganban ang kiosko to ni Ma'am Mary Ann Talmingo. Mary Ann Talmingo mo ini ang tag-iyasang bingkaw. Bibingkahan da mayon gani kay nagpalagyo sila pero napilasan man kay natumbahan sang ila sini nga mga lamisang gagmay. Nga didto gidya sa lugar almost alauna sa kagahon. Nga nagresponde dayon si Vice Mayor Junjun Berono. Sa fairness aya pamatian taman iya sini nga statement. Kag ang salakyan nagwa diri sa pagpangusisa man sang mga pulis. Ang salakyan, ginapanagiyahan, sadto ni Zeke Kirubin Deriquito. Zeke Kirubin Deriquito, sa unyang bayan member, konsihal sa Banasang Dumangas. Pero ginklaro ni konsihal Zeke Kirubin Deriquito nga hindi na siya ang tag-iya sang salakyan nga ginmaneho ni Ryan Anthony Hugaw Suliva nga nakabunggo dito kag didto natulopangdan ang kadamo-damo nga mga bala kag armas. Suno kay Deriquito may ginayatan siya nga deed of sale sa dinggin bakal na ini sa iya ni Ryan Anthony Suliva sa October 2024. Sa pagpatpat ni Deriquito nga siya ang first owner sang salakyan, kag ginibaligya niya ini pagi sa pagpost sa marketplace. Marketplace bala sa Facebook. Kung saan si Suliva ang nagbakal kag ang payment kinihimo nga 2 gives. 2 gives. Ginpakita man ni Deriquito ang deed of sale sa salakyan nga iya nauyatan. Napitsahan December 23, 2024. Kag si Suliva ang buyer. Paathag ni Konsyal Deriquito nga hindi sila kilalahay personal ni Suliva. Magluwas lang ini ang nagbakal sang iya salakyan kag wala sa ihibalo kagway sa sangkang tanan sa mga aktibidad ni Suliva kag sang salakyan. Ginpahayag man sang opisyal nga nakapangalan pagyahapon sa iya ang salakyan bangod sa June pa ang expiration sang registration sang salakyan base sa punta sang plate number sini kag sa June pa ini ma-renew kag ma-transfer kay Suliva bilang bag-o nga tag-iya. Kay tikon mag-June, boss ningon 6th month. Ikanom nga bulan. January, February, March, April, May, June. Boss ningon nga ang punta sang plaka sang salakyan nga ginmaneho ni Suliva, 6 ang punta. Maning pagpatag ni SB member Zeke Kirubin Deriquito sang Dumanga sa Iloilo. Sekta si Ma'am Karen, patilaw lang balita. At ayan karon sa programa ni Sir John Sapio sa 11 Mbps ang full blast sa sining information. K5 News FM Kampiyon Report. Ma'am Ka, go. Yes, sa K5 Peg, naging confirm diri sa aton ni Police Captain Jimel Acuesta nga ara kaha ang tukol sa January 12 ang kaagahon ang presensya ni Barotac Nuevo Vice Mayor ang Junjun Beron or Vice Mayor Hernan Junjun Beron ka K5 Ted sa natabo ni or after na sa pagkapunggo sa pick-up na ginamaneho ni Ryan Suliva sa pila ka mga bibing kastol dito ya sa may barangay seminaryo sa distrito Sangharo ka K5 Ted. Ay sa pag-interview naton sa kay Captain Acuesta, di wala pa diri in patpat gid ni Suliva
kung ano ang rason nga ara dito no nag-apas ining si Vice Mayor Junjun Biron. Pero sa sa initial man nga nakuha nga information sang aton nga kapulisan nga ti close friend or mag-abyan ining si Soliva kag si Biron kay kung mahibaluan may balay man nga daan dira sa city ining si Biron ka K5 said kag napaymingan nga nakalabay siya sa area kag nakit-an niya nga ti syempre ang involved sa natabo dito yung aksidente nakilala niya kasi 5 said amo na nga nanaog siya ang tingin pangamusta niya ining si Soliva pero sa sa Subong going kita sa Barotas Nuevo no para kuhaan man sang statement ang ining vice alkalde sa Katipay. Kay may mga nagataas na abikilay ma'am ka nga ti launas kagahon ara kagyapon stalan and ano natabuan lang kay sa mga information bisan si Ma'am Laura so magaysay ganin gambal nga ti naagyan ng to ni Vice Mayor Junjun Biron kay may gintambungan sa nga pagtililipon. Oo. So, pero ti base yapon business to business malang laya mo ang ilayang nga pag amiguhay. So mas maayo man in fairness abay kay Vice Mayor Hernan Biron Jr. Mapasabat man naton kag friendly man ni sa media si si Vice Mayor Birona. Yes, kasi 5 said no, itinguan ta na karon nga malapot naton sang information or sundugang nga detalye o pag sa statement ang vice alkalde. Pero sa subong pamatian naton si Police Captain Jimel Acuesta ang hepe ng Iloilo City Police Station 9. Kaya nagkababa naman naton ang aton nga results ng firearms verification na ang mga na-recover namon nga mga firearms ito sa iya wala gid lisensyado o hindi nakapangalan sa iya. Ay sino sir nakapangalan? Unregistered firearm lang siya. Okay. Ang salakyan sir iya man? Ang salakyan niya hindi man nakapangalan ng ORCR. Oo. Balik kay sino? Do nakapangalan sa certain Zik Kirubin Derequito ang iyang ORCR. Oo. So sa Subong sir, as na-mention mo, na-file na ang kaso. Bali ano pagid sir ang next nga tikang sir sa aton nga kapulisan batok ni sa kay Soliva? So aton nga pag kulaton kung ano ang result sang sang city prosecutor office. Okay. Sir, nga aara sa area sang time nga to si Vice Mayor Junjun Biron sir. I don't know kung ano ang iyang purpose kung nga sa to sa area kay ako personally hindi ko man sila gikilala. Okay. Nga kung sino sila tao dito anay nga pagtabo sa insidente. Pero accordingly sa iya mother kay istorya ko man ang mother sang driver nga they were close friends kuno. Pero ano din sir, wala man sang time nga to sang na-aksidente gid pala sir sa nakabunggog gid why si Biron sang time na to bali nag-apas lang gid siya. Nag-apas lang gid siya during the time. Accordingly sa mga tao kay si tao ko nagtudo nga si certain sir Sir Biron so, ako hindi man ko kakilala kamo gani nga nadudto ko lang nga balaan nga siya to. Sir ining si Soliva idugang ko na lang sir bali di ba negosyante ni siya ano ni sir nga klase sang negosyo ang ginakuha niya sir? I don't know kay wala man ko kabalo kung ano gid ang iyang business personally kag way man ko namangkot kid kung ano gid detalye sa mga business. Ma'am ka? Yes. So karon sa 11 Mbps sa programa ni Sir John Sapio, ang statement ni Vice Mayor Junjun Biron, ni SB member Zeke Kirubin Derequito, in fairness to them. Para nga mabalanse bala naton, Ma'am ka? Yes, said no. So sa dugang detalye kag update regarding sa ini nga balita, bantayan sa 11 Mbps K5 Fed. Ini nga balita ang ginadulong sinyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag sugarcane extra. Kag ini nga balita ang ginadala man sa inyo ni K5 Ray at Kayha Umalay nga palanggagid ang mga taga-Pototan. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kwanta makaunta to ragsoy. Na headline naton kay Nama Maricel sa lighter side naman sa aton nga programa. Dapat kayo kompleto nimo.
May dako nga isyo, may gamay. May ramid ni sa magdala ka isyo mo halin sa babaw o sa dalom. So subong makuha kita maturagsoy. Hey balo ka Ma'am Maricel Kasiple, Ma'am Laura Subagaysay. Sa inuman. Ang pagpamati sa music is one of the few activities nga nag-involved sa paggamit sang tanan nga parte sa imong nga utok. When listening to music, your heart modifies its beat to try to imitate the rhythm of the music you listen to. Kung nagapamati ka sa rock or pop music, aton physical resistance nagasaka sang 15%. 15%. Kita mo kung gapamati ka sa mga linagapok na do hyper ka man. Pero kung mga masubo ka mga downer blang nga mga kanta, mamba ka blang tapos namon sang kaon. Basta ini mga downer nga mga kanta nga mga masubo bla. Hindi kita malilimutan. Ga kwat man sina ga kasubo ka. When we listen to music, dopamine is released in our brain like when you take drugs or pagkaon. Kung gapamati ka music, daw tumar ka lang druga. Amo ni ang mga rason, pila sa mga rason. Ay iban sinibantayan buwas sa balitang K5 sa umaga. Ang oras alas 8:58 sa aga, Philippine Standard Time. Before we go, ang Department of Health may bag-ong Regional Director in the person of Dr. Annabel Yumang. Dr. Annabel Yumang, siya nagbulos kay Dr. Adriano Sobaan. Antes kinasigned diri sa Western Visayas si Dr. Yumang, siya ang Regional Director sa kunhalin siya sa Davao Center for Health Development. So welcome diri sa DOH Western Visayas, Dr. Annabel Yumang, ang bagong Regional Director. Trugid din natin, feeling mo still teenage ka pa, ang bali Ma'am Laura Sumagaysay. Hindi ka magtimalos, magsalig ka lang sa Ginoo, kag buligan kaniya. Don't repay evil for evil. Wait for the Lord to handle the matter. Proverbs chapter 20 verse 22. Ang imo mga ginahambal makaluwas sang kabuhi o kon makapatay. Gani kon palhambal ka, magbantay ka kay pagaanihon mo ang bunga sang imo mga ginahambal. Those who love to talk will suffer the consequences. Men have died for saying the wrong thing. Proverbs 18 verse 21. This is the word of God. Ang oras impunto las 9 na sa aga. Agpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan. Sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.